Tinutuyo sang State of the People Address nga ipalabot ang matuod nga sitwasyon sang Pumuluyo kag ang ginapangatubang nga crisis sa idalom sang unang nga tuig ni President Bongbong Marcos. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Crimson Labing Hisa, ang regional representative sang Kabataan Party List, ginpahayag sini nga wala na sila nagalaom nga masambit ni President Bongbong Marcos ang matuod-tuod nga crisis sa ginapangatubang sang ordinaryong individual. Rason nga nag-conduct sila sang State of the People Address sa atubang sang Iloilo Provincial Capital. Dugang pa sa natungdan hatagan niya sang grado si Marcos, hatagan niya sang 10 out of 10 nga rating sa pagpabudel sang sitwasyon sa mga Pumuluyo kag pagtaas sang kaso sang korupsyon kapag atake sa katawhanon nga kinamatarong sang publiko. Naibaluan ang ginbulugan sa nagkalain-lain nga sektor ang State of the People Address ikan sa mangunguma, laborers, kabataan kag iban pa. Kagini si Kabandera ang Jenny Kauyunan, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.